ang Diyos magpakamayo sa tuntanan, mag-aayong gid, so madamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa kalusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Uy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika, pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina, pag may tisi mo barato na o ipig-ibo pa, tungod ang may tisi alkaline vitamin C mulawas aptik pirmi dili nakakapuyon tungod sa may tisi. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais parating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang K-Station! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko, ito ang radyo ko. Kampyon na radyo! K5 News
FM, championing the lives of the Filipino. Bayo ang suplemento ko, kakasang upok at sipon, kakasang trangkaso. D3 Bayo ang suplemento ko, bakterya ka virus, ubos sa D3 Bayo. D3 Bayo ang suplemento ko. D3 Bayo ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. BTX 500 ang aton nga suplemento. BTX 500 diabetes, arthritis magkaayo. BTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. BTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. DTX Coffee Mix kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix nag-detoxify, namuling magpaniwang kay Dodong at kay Inday. DTX Coffee Mix lawas na tiluan, diabetes ligawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix, nakakape ka na, nakadetox ka ba? K5 News FM, the official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo, alas 4:17 na sang kaagahon. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM, number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Good morning mga ka-K5! A blessed morning! Kamusta ang inyo sa ring pagbugtaw? Kamusta ang inyo sa ring pagmuklat subong nga aga? O ano ba lang unang agin kapkap? Ano ba lang unang agin himo? Sa inyo sa ring pagbugtaw sa ring kaagahon? Bugtaw na! Sa may mga obligasyon,
Sa may mga karinderya, mabiyahe pa, nagabiyahe sa mga jeep, kung ano man may kinanglan subong. Sa mag-a-attend subong sang misa para sa first mass. Mayad-ayad yun nga aga mga ka-K5. Sa aton nga mga listeners on air, alindara sa mga kabanuahanan sa Iloilo Province, including ng Component City, sa probinsya sang Iloilo, ang Pasay City mga ka-K5. Kamusta? Nagkapangapi na bala? Ang bagani nila, hindi makompleto ang aga kung wala sa kape. A sip of coffee a day. Kick off your day, of course. That will make everything alright or okay. Mayad-ayad nga aga sa aton nga mga listeners dira sa 1st District of Iloilo. Nagapamati via K3 News FM Yagaw. Kay Kuya AJ dira. Sa mga listeners naton sa 2ndo Distrito. Good morning dira kay Kuya George. And of course dira kay Kuya Japoy sa Kalinog, Iloilo. Dira sa 4th District of Iloilo. Good morning, good morning. Sa mga merkado publiko dira sa syudad sang Pasig. Sa managabaligya dara sang tawag na sang puto, sang arroz caldo, sang batchoy. Good morning. Wala gid tada. Basta gaganin namin maghigop-higop sang mainit-init nga sabaw. And of course, good morning man dara sa 5th Distrito. Good naton dara sa Master Control ka K5 Papa Flo. Good morning Papa Flo ha. Muklat-muklat. Ang mga graveyard shift subong. Kamusta ka mong wala patulog? Ang iban bagong bugtaw or kaina pa bugtaw. Ang iban ng mga graveyard shift, wala pa katulog. Wala pa sila kabalo kung makatulog sila. Kung yun iban, ang balyado, bag-ulang man ko tulog na nagbugtaw ko ni dayon man. And of course, good morning. Tamyawan na naton diri ha. Aton sa nga mga listeners via Facebook Live at K5 News FM Iloilo 88.7 Digital. And of course, good morning man ha sa aton sa nga mga listeners sa 180 tanan ka mga kabarangayan diri sa syudad sang Iloilo. Dira sa may distrito sang Mandurriao. Good morning mga taga Mandurriao dira sa Mandurriao Public Market. Diri sa may Haro Public Market. Din pagid La Paz Public Market. Iloilo Terminal Market. Din pagid alimtan naton sa Arevalo, sa Lapuz, sa Molo. Good morning. Shoutout na naton diri ang aton sa ring mga commentator. Good morning dira kay Tita Rena Mapa. Good morning. Dira sa may Rizal La Paz. Simba na tita. Adraman kay Ma'am Jonaline Pilago. Good morning watching dira sa may Riyadh. Sa aton nga mga taxi patrollers na nagalibot-libot sa syudad kag probinsya sang Iloilo. May iba ni wala pa tinulugan. Nagalibot-libot sa syudad sang Iloilo. May iba ni kung 24 hours ang duty, 24 hours ang biyahe. Pagkagamay lang tawag na pag piyong-piyong. Rambagan ni naton. Basta wala ganay sa kondisyon ng lawas. Atsagan mo nga to yung tati anay biyahe. Pundo da sa safe nga lugar sa damo tao. Balaan naman na sa mga taxi drivers sa mga lugar nga ginapunsukan sang taxi. Nga safe kon na parkingan, bisan matulugan ka pa da. Kay Sir John Glenn Gulmatico, good morning. Of course, dira kay SB Ranel Galiargan Flores. K5 Allen Mariano. Allen T. Mariano. Queen Cyberge Malones, good morning. Oy, comment yung bikundiin ka mo subong nagatutok. Para at least may idea kita kundi nasa kalabot ang aton sa nga pagpangalaga. Good morning, shoutout sa taga-Putotan kay Queen Cyberge Malones. Sa mga taga-Putotan, yung mga matagas ba? Mga buyag, mga tahom. Dara kay Mary Ann Di Lumampaw, good morning.
sa mga overseas Filipino workers naton o kan OFWs. It's a beautiful day. K5 Iloilo Solid Supporters Chapter 1 and Chapter 2, good morning! Sa aton nga Western Visayas Transport Cooperative kan WVTC Petrollers, maayad-ayad gid nga aga. And of course, kay Ma'am Leanne Grace Bernada. Good morning, Ma'am Langga. Bago lang ko tapos panyapon dari sa may United Kingdom. Sana all nakapa-United Kingdom. Kung kaisa kung ara ka na ganit trabaho or doon normal na lang. Hidlaw ka man ganit sa Pilipinas, no? Amo ganang aton nga pagpangabuhi. Anong wala sa aton, amo lang ginapakita sa aton, ginapakita naton. Oh, wala ka katapos ang aton bing ambisyon sa kabuhi. Oh, for example, sa una hando mo magpa-Hongkong. Nakapa-Hongkong ka, hando mo naman magpa-England. Kung parehas lang man na sa una, hando mo magka-single nga motor. O, nagka-single nga motor ka, hando mo naman magka-tricycle. Pagtapos tricycle, ano naman e-bike. Pagkatapos e-bike, tawag na naman four-wheel siya. Wala ka katapos ang aton siring ambisyon. Ang importante, may ginahimo ka. Kag-legal. Budlay mo lang na nga, tawag na. Ga-improve to ang kabuhi mo, pero sa illegal nga pamaagi. Ang dasigay mo lang nga pamaagi para makakwarta. Sa mga nag-engage dara sa illegal nga droga. Hindi ko kaisambal na tungod sa kapigaduhon mo. Man gusto ba mag-improve ang kabuhi? Kaya mo na nga tawag na para dasigay. Ang bagani nila kung dasigay, wala mo gin pangabudlayan gin balatudo. Garang grabe man na pagpangabudlay nila para hindi madakpan, no? Good morning kay Ma'am or Sir Ronald Jimenea. Kay 5 Norma Dana Balduque, good morning. Shout out lang dira kay Ma'am Wayne Zanyares, kay Sir Ray SP Umalan. Tanan niya mga taga-putotan dira sa K5. Damo din sila Ma'am Queen. Dira kay Mary Ann Dilo Mampao, good morning, watching from Jeddah, Saudi Arabia. Shout out lang sa mga taga-putotan. Damo taga-putotan naton yung mga listeners kaga viewers. Of course, aton nga mga gatrabaho dra abroad sa mga overseas Filipino workers naton. We're hoping no nga safe kamutanan, especially wala sa mga Middle Eastern countries nga mga work. Kung kaisa ni naton malikawan, medyo tawag na. Para na yung mga mapintas ang pinamatasan dra. Galing nga muna, no? Tawag man naton yung mga modern day heroes. Aton sila nga mga OFW. Siyempre, dako nang ila sila nga kontribusyon diri sa aton sila nga ekonomiya sa Pilipinas. O kagrabe man na mga domestic workers naton. Parisgo-risgo man na to ila kabuhi. O wala sila kabalo dito kung mayo to ila amo. Kaga mga kakifay. Wala sila kabalo kung ano gindangtan nila to. O kung diri ka-graduate ka 4 years, makalabot ka ganay sa abroad, wala lang na bili dito. Happen pa sa mga tawag na may matag-as ba lang educational tawag na educational standards abroad. Lain ang ila dira nga educational standards compared sa aton. Ay sa doktor ka diba? Iban to ka pang limpyo, magyapon basit. Dira kay Sir Ernie Cabanilla. Good morning, Ma'am Langga Kim from Mindanao, North Cotabato. Naragatutok sa mga security guard. Sa mga security guard, suki ginato na nga mga tagpalamati sa aton sila nga mga programa sa mga sikyo dira sa eskwelahan, sa mga universities diri sa Iloilo City. Dira sa West Visayas State University, good morning. Pisik-pisik, exercise mga sera. Bagani nila, bangon na kag magkape. Exercise lang para makatawag na. Okay, syempre sa mga security guard bawal na sila mapiyungan. Dakpan ka na gani sa supervisor mo daga katulugan. Agari ko kaisa natural man na sa atong lawas kung kaisa. Tuod nga kita man lang may face gana nga bisan duty mo, gapalang luya kagit. Kapin pa sa mga graveyard shift bala no. Ay grabeng tulog nga gabi compared sa tulog nga aga or hapon. Sa mga call center agent
ingredients naton dara. Grabe man ang sakripisyo nila sang ilang alawan. And of course, good morning kay Sir Hudlo Montana sa Port San Pedro. Nagapamunit kay nami, chimpo ba? Aga pa ba? Base makahuli ka da, sir, sang vlog ko nga isda, lain galing nga isda mo, chicks galing na daw. Kasi ka pamunit ka kay Aga, padara may kalagaw-lagaw na dara nga chicks, Sir Hudlo. Good morning, Sir Mar Borka. Namigid na nga, may mga tawag na, may mga hobby ka mo, may lingaw-lingawan ka mo, init ka mo dara sa Fort San Pedro, sa Iloilo River, pati kung sa mga kabanwahanan or mga kaumahan, sa mga kasubaan, sa mga kasapaan. It's a beautiful day. Ang una na, damo na iba nagkahulik mo. May mga alimango pa na, may mga kasag, may mga isda, kung mga tilapia nga, pwede mo tawag na, o kinataan mo pagpauli ba? May sampat, gin na. Galing subong, iban nga mga suba, iban na do, halos wala na ganing may gatinir nga isda, na may mabuhi wala nga isda. Okay na, halos kutkutan na lang sa mga kwari. Paano pa na mabuhi kung halos adlaw-adlaw, kinotkot ng mga taga-kwari, oh. Ang bali, Ma'am Melaline Bunda. Good morning lang ga, Kim. Ako ya insomnia attack, wala pa kuya katulog. Amo ganabudlay, mama. So, inom ikaw, ma'am, sang GTX 500. Sige pabulig nito sa ano lang makanami ang tulog mo. Tested and proven na siya mo nang ginainom sang tiya ko. So, una, budlayan siya matulog. Wala na. Sige pala nakitlikod. Yan, isabla kong lain matiyag mo. Ano man mo, ga-affect man na sa imo. Sini nga, tawag na. Kapag tulog mga ka-K5. Kasi wala may ginapanumdum ka lang, ma. Hindi pagpanumduma ang problema. Kaya ang problema nga panumdum mo niya kaugalingon niya. Tanan kita sa kabuhi, may problema. Tanan kita kada isa sa aton. Kapisan nga yuhom-yuhom lang ako. Kadlaw-kadlaw lang ko may problema. Pati ikaw man ka pamati eh. Sana ano mo ka, tawag na. Makatibay sa kabuhi, may gaabot din sa imo nga problema. Pero hindi lang magpadalman dara sa mga problema mo. Importante may mga may mga support system, may mga nag-aalalay sa aton. Kag wala naton gina-fokusan ng problema. Sa kadamuon sang problema, mas madamo sang rason nga magyuhom kita, pangalipay kita. Inambagan nila, life is short. Life is short, mas mamugot pagin na or mas maglipot pagin na. Kung nga kinosmod ka na bilog nga adlaw, yung feeling mo, wala naging tsansa ang imo nga kabuhi. Ang bali, Ma'am Melaline Bunda, wala man ko na problema. Ati, lang na kung kaisa mo. May pila ka mga tips, sige i-check natin karon. Ang pila ka mga tips, Abi, no? Para makatulugan ka mo sang temprano. Kung kaisa, depende man na sa ginatawag nga mind conditioning. Kung kaisa, bisan hindi ka tuyo, dapat panumdumon mo nga tuyo ka na. Damo-damo ka ginobra para matawag na, ma-feel bala sang lawas mo. Ma-absorb sang lawas mong energy. Para pag piyong mo pa lang, pag igda mo pa lang, wow, yaw ragok ka na. Kalain man akong kaisa mga sobrahan ka, huragok ba na no? Magkahon. Kinalaman ka mo na nga grabe maghuragok. Thank you good kay Ma'am Mary Ann. Matulog ka palang, Ma'am Mary Ann, lumampaw. And of course, istoryahan man naton karon na. Pila ka mga updates sa dalagan sa aton siring nga panahon. Dagang aton siring nga mga balita diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Kagabi, may nadakpan naman sa isa ka drug bypass operation o ang manog pa utang. Nagada siringgitan. Mama! Kung kaisa ba lang hindi man natin sila mahusgaran. Kaya syempre ang korte man ay mahusgar sila. Kaysa, tawag na. Ang
ban kung wala man kabalo ang ginikanan nila sa bisyo nila. Sa tion sa mga kalalataan, ginikanan man gyapon tawgon. Kaisa ang ila sini nga mga barkada, ang ila nga ginaupod sa kasadyahan. Wala man bala nagano nagaugyon sa ila sa tiyempo sang kasubo, tiyempo sang kabudlay mga ka-K5. Dara kay Sir R. Poras Cardinal, blessed Sunday morning lang Kim, belated happy Valentine's Day. Mapangapi na DTX Coffee Mix para magpagsik ang aga ko. Ang ako nagligad yan may pasyente man kami sa ospital. Tapos may matupad bala namon nga tawag na ara sa ospital. Ako mismo nakabati sa ilang user sila sang D3 Bio, sang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix na nakabulig man sa ila bala no. Especially bala nabudlayan sila sa ila sini nga pagpamuhin, sa ila sini nga pagpangihin. It's a beautiful day. Adra ang bali Ma'am Sir Hudlong Montana. O pamasahi ikaw para matulugan. Mapahilot bala. Kita mo rin kitawag magparutay. No, manok lang mang krutay. Ting. Okay, Ma'am Marian, di naman pa. Good morning. Ate kagabi mo rin manog pa utang nakuhaan sang masobra 100,000 pesos. Na suspected siya bo dira sa may distrito sang Haron. Buti nagwaras kaya siya kagabi. So halos yun na nagari pagbayaan ni nanay. Amo gid na mo sa tion sang kalisod ang barkada naton kung ako nang sa tion sang kalipan ang barkada naton nga upod naton grupo wala grupo U-turn grupo sulod sako pero magabot ganin na sang tiyempo sang kalisod ang tawgon mo managyapon ginikanan mo pamilya mo managyapon ang maungyon sa imo. I-check naton karon nang pila ka mga update pato naton diri. Watching from Kuwait, good morning Ma'am Rowena Penoscas. Bali Sir Dari Dalida. Good morning lang Kim, kapit kang magsimba dugay-dugay from Estancia. Adra ka sir sa may sa Quinto Distrito Subong. And of course, check naton karon ang pinakaulihing update naman niya regarding diri sa nagluntad nga shooting incident adra sa may banwa sang Alimudjan sang Friday sang aga ni natabo mga ka-K5 sa tion nga naga-celebrate ya ang iban sang adlaw sang paghigugma. May duwaya katao na napatay tungod nga natiruhan subong at large sa gihapon ng mga suspect mga ka-K5. Ang natiruhan ni isa ka mangunguma nga pakadto sa iya uma o tigin sundan na gali sang mga suspect kagagin tiro mga ka-K5 gin target nga tirohon naiguan kag tawag na tungod niya naglusot nasa labat ang isa pagid ka babayi manugbaligya sang utan ang taga Leon mga ka-K5 kay ang area nga ni ang tawag na ang boundary na sang Alimudjan tabog sa may banwa sang Alimudjan ang sunod din na is ang sityo sang Barangay Bukari sa Leon, Iloilo. Ang ako ng mga biktima mga ka-K5 ang isa nga mangunguma dira sa may tawag na taga Alimudjan dira sa area and of course ang isa pagid ka biktima nga nasa labat taga banwa sang Leon kasi manwa ko mga ka-K5. Check na to nagkaroon ng update dali sa aton sa ring pagpangalaga. Tawag na halos hapos na lang para sa iban na magkuha sa kabuhi. Iban gahulat pa ng mga pamilya nila sa ila. Paros na Valentine's Day gahulat man na ba si iba na may cake pa tong gahulat sa ila balay. Tapos pagkapauli nila bangkay na kay tungod nga damo na gid nagadokging na gid ang mga kriminal diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Mga ka-K5 check na naton karon ang pila ka mga update sa aton sa ring pagpangalagan.
watching from Kuwait. Good morning kay Ma'am Rowena Penoscas. Kaki 5 Jonaline Pilago. Langga, shoutout lang sa family ko sa Pangilinan, Pangilihan. Adra sa may Pangilihan, Haniway. Kay Nanay Nancy Lago. And of course, dara kay Alex, Sir Alex Asabo. Sa may Banwasang Miagaw ka, sir, no? And of course, check natin karon ang update sa Miss Universe Philippines mga ka-K5. Kung na MUPH, ay nagpatigayon sila no sang press presentation. Konsideriin madamo sa mga veterana or may madamo sa mga nag-comeback ng ginatawag, mga nagbalik ng mga beauty pageant enthusiasts and veterans mga ka-K5. Nagtatak na gid pangalan bala sa beauty pageant. Sir Michael Blaisalis, good morning. Mga ka-K5 time check, it's 4:59 in the morning. Inom ka mo dira sa Mighty C nga alkaline base nga vitamin C. Ako gani nagabakal gid ako kagainom sang Mighty C. Especially kung tawag na may ikaw tawag na gapulaw. Mabal mo nga makalawig sang duty ko ba? Malawig sang adlaw ko man. Marim nantas ang Mighty C ayo. Magapaputi pa na sang inyo nga panit mga ka-K5. Gapahamis-hamis. Kaya mga ka-K5, stand by. Magabalik kita diri sa aton sa ring pagpangalagad. Diri sa Sunday Morning News. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon. Pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang na magatuhaw sa tagsa kapag butaw, at yung lang na panumdumon may Ginoo sa gihapon. Pagina ng mga luha, ibatan ng problema, magtangon kag magluhog sa bago nga paglaom. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Copper Midi, before ko na Mexico, almost a decade ago. Dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko nag-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil mga actually sa mga pagpilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako was ang trust and confidence of the CEO sa akon. Budlay magpila sa tao na nagsalit sa akon. Paghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapagayon sa laban. Yes, wala pa yan na. Ubot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay.
K5 Manilin Abarapan o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Doc Ramil Uy. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod na malapos sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay, sakripisyo kag dedikasyon. Naging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan naging panganguyuan ko. Salamat gid Doc Ramil Uy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninungha nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasigurog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig, kabudlay, kalipay kag mga hamili kahandurawa. Kita padayon nga magahugpong bangod wala sang payaay, bisan anuman kanila. Handa ang palangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng walang luha, lipatan ang problema. Magbangon kang mag-iwong sa bagong paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabay-i, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na mold kid sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minun. Bisa na kabudlay, bisa na ka-pressure, I am very blessed sa aton mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natun-an, kag ang mga lessons karian
akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspire sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ka sang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Nagumpisahan naton ang pag-inobar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko din, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan pinagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya para ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko na nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network. And I will always be here to help my network nga mag-grow pagid, kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag pugtaw. Atong lang nga panuntumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyuhong sa bagyo nga paglaho. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon gyapon kay boss god. Kung makasala man gid ko, makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, Iloilo, alas 5:13 na sang kaagahon, mga ka-K5. Waras-waras na unat-unat na sang inyo sa nga mga tulan, mga ka-K5. Masumba kita, Nay. Waras-waras, out-out na. Ang inyong makaugatan. Ang inyong mga kalawasan. Unat-unat na. Mga chimpogi na sa mga listeners na subong ato sila nga music. Saot na na. Dapat
magagalat kita bisan tag 2 to 3 minutes na sa aton sa ring adlaw. Sa pag-ehersisyo bisan sa pagsaot-saot lang. O bisan 5 minutos, 10 minutos. Let me hear you scream. 3, 2, 1, come on. Okay, Sir Michael Blazeli. Saot-saot na daranay, Sir Pabalhan. Okay, Ma'am Angging Palma. Tara sa may barangay Tubod, Bingawan. Saot. Waras na Ma'am Angging. Sa GF ni Sir Michael Blaze Salis. Okay, Ma'am Rems Bintids, good morning. Sir Willie Gonze. Ma'am Gia May, good morning. Thank you so much kung kawaras ka mo dra enjoy. Sunod naman Domingo, ma-practice na kita sa ma-practice na kita sumba kaki 500. Dapat kita ka mismo, kabalo kita magsaot. Para matuduhan ta di sila. Dapat sa reporter, sumba instructor pa kaki 500. Good morning sa aton siriga mga kaki 5. Medyo nakapabalhas. Bisan gamay lang bisan gamay lang liki sa wala kag liki sa to. Ay importante nakapataktak sang balhas gamay. Nakahulag-hulag ang inyong alawas. Balanta mo girang chimpo sa mga listeners naton mo. Mo girang mga ambahanon, mga dance hits ang una. Shalalala. It's a beautiful life. Mga 90s na yan, this time, i-check naton ang latest rin sa Pag-asa Iloilo. Para ma-check naton ang pinakauling nga sitwasyon or lakat sang panahon mga kakifon. Nakapoy na siya dalagan, lakat naman sang panahon. Okay, Ma'am Rems Bintiz, dira sa may Oman. Good morning, good morning. It's a beautiful day. Birds are singing. You're by my side. Sir Michael Blazales, ikaw yung long distance relationship ka mo. Paano ka mo nag-celebrate Valentine? Ano yung padalaan mo to sa abroad? Or video call ng anay? You drive on and follow the sun. This time, nag-standby na ang aton siring Pag-asa Iloilo. Sirang upod naton subon. Alin sa aton siring Weather Bureau. Good morning kay Engineer Charlie Depra. Engineer Charlie Depra, upod mo dari sa Sunday Morning News. Si K5 Kim Kaluyo. Good morning, Engineer Depra. So may nagas parang nagtapalamati sa ating guys.
Yari pinakuling na kalsong panahon karon nga adto Domingo, Pebrero 16, 2025. Shoreline nag-apekto sa extreme northern Luzon, intertropical convergence zone naman o kung IPCC nag-apekto sa southern Mindanao, samtang easterlies nag-apekto sa nabiling bayan sa Luzon. Ang bilog ng western Visayas, particular na siyudad sa Iloilo, mayroon kaysa magalumon tugtog magalumon nga kalangitan. Generally, fair weather kita magluwas lang sa mga isolated, yung mga pagulan, pagpangilatan ng botelas ng easterlies. May natugtog makasarangan niya hangin, maghalin na sidlangan, paamin na sidlangan. Magadala naman sa makanay ito makasarangan at balon sa kadagatan. Anton sa atong temperatura karon nga daw nasa 26 tugtog 31 degrees centigrado. Adlaw magapunta ka alas 6 dias karon ni aga, magatuno alas 5:50 sa karon sa hapon. Kaya kamo na pinakauling nga kalsong panahon gikan diri sa Iloilo Pag-asa. Halide para. Thank you so much, Engineer Adapra. Blessed morning. Nabatian naton si Engineer Charlie Dapra, aton sa ring weather forecaster dahil sa Pag-asa Iloilo. Sa iluhan na naton ang aton sa ring mga detalye sang balita. Hey, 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 it's a beautiful day. I've got some. Regarding diri sa ginkasan nga drug bypass operation kagabi. I know that you'll say. Sa aton diri nga impormasyon, nagawaras gid ni ang isa ka lalaki. Kag nagasinggitan nga mama baw. Kung sang una, amo nang ginasinggitan naton kung ginabakol kita. Mama, hindi. Sabong iyaya, ginasinggitan niya, kaya pangayo siya bulig. Right after nga maaresto sa sining ginkasa nga drug bypass operation mga ka-K5. Ang subject, amo ni si Reynold Panagiton Arigorat. 50 years old, mayari ni siya sa mga kabataan. Nagatinir no ang ining operasyon. Ang ginpatigayon dira sa may barangay Simon Ledesma sa distrito Sangharo, pasado las 10 sang gabi, February 15. According diri kay Lieutenant Jeffrey Tagle, ang Deputy Station Commander sang ICPS sa kanang Iloilo City Police Station 9, nga madugay-dugay man nga ginmonitor ang ining subject, pero medyo madanlog nga gatawag mga ka-K5. Kapila nag-attempt nga mag-transact sa iya nga aton sila nga police pusher buyer. Kaso tawag na madanlog ang ining subject according diri sa police naton. Natigayon nga mabaklan ini sang pusher buyer gamit ang 3,000 pesos o kung 3,000 pesos bilang buy basta money. Na-recover sa iya all in all 15 tanan ka mga sachet sang suspected shabu. Including na rin no, ang isa ka buy bust item. Ang kinabulubanta nayara sa 15 gramos or 15 grams. Ang kabugaton sa saring mga illegal nga droga nga nagabalor sang 100 o kung isa kagatos 2,000 pesos. 102,000 pesos mga ka-K5. According diri sa nakuha nga impormasyon sa K5 News FM sa mga opisyales dira sang barangay na wala ni siya malakip sa listahan sang ginamonitor sang Barangay Anti-Drug Abuse Council kung badak ang nasambit niya nga subject. Dugang pa nakagwa ini before sa presuhan mga ka-K5 sang kasagsagan bala no sang pagduging sang illegal nga droga. During the time ni tawag na ni Aquino bilang presidente mga year 2016 or panaong. Ay nadakpan ni siya tungod man sa illegal nga droga. Na preso dira sa may Muntinlupa mga ka-K5. At isubong yan tawag na nagapautang ning subject naton. Nagapautang sang kwarta kay initial information una ni tawag na ginatagan sa kapital sang iyang bata para magpautang. Taga-dira man sa may Simon ginapautang niya mga driver tapos yung tawag na bilang ginapatungan ng sang interest mga ka-K5. Depende kung pila kadlaw yung magbayad. One may like may terms and conditions sila mga ka-K5. At
grabe ning waras ni Arigurat. Pinapanginwala nga nagabaligya sa sang shabu. Accordingly, nagbago na kuno siya mga ka-K5. Kung nagbagong buhay na right after diri nga makagwa sa Muntinlupa mga ka-K5. Let's take the car and go for a ride. Sa kagabiga, pinamalhas din sa mo. Kaya waras mga ka-K5. Pinambalan nga kuwaan to sang bayo sa iya kwarto. Sa bisan sang Iloy lang tumakuha, hindi man to siya magpakuha mga ka-K5. Making Sunday go on and on. Amo ning sistema subong sa aton diri sa syudad sang Iloilo. Mayo lang kay kakasiko pang mga naga-engage no sa illegal nga droga mga ka-K5. Ambot kundi inigin man nagahalin. Nga do tawag na do wala ka kahubsan, mayo pang droga, wala ka kahubas pang kwarta ka kahubas mo. Kag bisan ano ka mahal sang illegal nga droga, bisan pigado, bisan nga ring iba nagapamanday lang. Wala man naton ginapakanubo in terms of the living condition mga ka-K5. Bisan hindi maayo ang income, kay iba niya maka-hit-hit lang sang shabu. Sabaw sa tawag na sa kalipay nila kag satisfaction nila. Pero mo na gani according diri sa police, for example diri sa ICPS 9, sa Ilayaga hatag sila sa mga numero, mga calling card bala mga ka-K5 no, or sa mga Facebook subong. O pwede ka mo dra ka-inform no, balaan ka mo dra nga naga-engage sa illegal nga droga. O i-validate man na sa aton siri nga kapulisan. O basi ka mo yan, basi may kontra ka mo doon sa piyak balay nyo. Kung sa balon nyo, i-monitor nyo ni Beser. Ay mo imuan yung istorya. Pero under pa man na sa validation and verification no, asang aton siring kapulisan mga ka-K5. Adem na Manilda Laison. Dini ayan do sobra pa sa tawag na kinaing nga illegal nga droga ang ara di subong sa Iloilo. Walo sa dawadlaw. Sa mga drug bypass operation, mostly everyday kapati gayon sa operasyon, hindi lang isa ka SD to Station Drug Enforcement Team, mayroon pag-idra ang iban nga mga grupo sa Iloilo Province, sa aton sining region, ang ining Regional Police Drug Enforcement Unit o kon RPDEU, o City Drug Enforcement Unit, kag ang napulo naton ka mga police stations diri sa Iloilo City. Muna iban kung kaisa bala no, on the camera, naga-Facebook live or may ara dira sang video. Ay grabe panginwala nila kung kaisa na like behind the camera na. Sa mangayo lang man napasaylo sa pulis. Mang drop name lang man nga sir, amo nang ginakwaan ko mo. Nagasalig, nagitsubong. Okay, mambal na nga mapriso ko, makagwa man ko gyapo na. Tapos ang problema, mga priso ng iban, may connection man sila gyapon diri sa gwa. Makapadayon sa gyapon man sa negosyo, bisan ara sila sa prisuhan. Tapo man naton, ginakampanya naton ang pila ka mga tika para malikawan nga hindi na magduging ng illegal nga droga. Wala yan nagapagwapa, kag nagapagwapo sa inyo kung tawag na kagamit ka mo sang droga. Diba na abi nila, tiyaga nila cool kids bala sila. Mga cool adong, gwapo. Hay, nagaling nagayupok, nagaling mga naong nyo tungod gagamit ka mo illegal nga droga. Adepla Sir Clint Ruiz Ranch J. Adra kay Christine Joy Samentar Masado. Masado Lopera nagatutok yung dress aton sa ring pagmalaga. Kay Sir Ruel Sason, good morning. Kay Sir Buboy Baryon Amigleo. Say that you love me. Oh my, it's a beautiful day. Regarding naman dari mga ka-K5, beautiful Sunday.
Sa ginkasa o kon ginkasa. Ari naman poros naman na bayba sa ton ba diri no. Regarding naman diri sa nagluntad nga shooting incident. Daraya sa may banwasang Alimudjan mga ka-K5. For the background of this incident mga ka-K5, napatay gining duha ka individual, isa ka babae kag isa ka lalaki matapos nga matiruhan sang subong unidentified yung mga lalaki dira sa may barangay Tabug, Alimudjan, Iloilo. Pasado las 11 sang aga, February 14, 2025. Sa nagligad to, ato niya sako kita kapaputyag sang pagpalangga sa aton nga mga mahal sa kabuhi, sa aton nga kahagugma, sa aton girikanan. Pero may ari nga nadulaan sa girikanan sa adlaw mismo sang pagigugma. Mga ka-K5, ang mga biktima ang ginkilala nga sanday Rio Canites Agudo mga ka-K5, 46 years old nga mangunguma, nagresidente sa nasambit nga barangay. Samtang si Rokita kag isa pa diri amo si Rokita Cantomayor Dolar, 50 years old nga manugbaligya sang utan. Mga ka-K5, ang taga sitio Tabyunan sa barangay Bukari, Leon. Ang kondrablang area kung sa rino may mga campsite. Amo nandira ang sitio Tabyunan sa may barangay Bukari, Leon mga ka-K5. Ate amo ning natabo mga ka-K5. Ang ining si Rokita, nasa labat lang ni siya mga ka-K5. According diri kay Police Captain Marion Esparo, ang officer in charge sa Alimudjan Municipal Police Station, nga ang ining si Agudo, unang biktima nga lalaki, ang mangunguma, ang padulong kung tani sa iya sining nga kaumahan. Ate, syempre, during that time, alas 11, so probably, iba ni masako sa uma. Pero during that time, sa mutong atabo, February 14, amo nang ilang bispiras ng fiesta. Dara sa may area sang Tabug, mga ka-K5. According diri sa informasyon, naging sundan ko ni si Agudo, tubsang duwa ka mga lalaki nga nakaduag itom nga parapton kag nakabonet mga ka-K5. Accordingly, gintiro sang makatatlo ka beses or nakabati sang tatlo ka lupok gamit ng isa ka short firearm mga ka-K5. Samtang nasa labat naman si Dolar na nagasunod sa paglakat ka naigo sa iya na tuong idalong porsyon sang iya sa ningalawas mga ka-K5. Pero according diri sa latest nga investigation sang kapulisan, kaya mo rin hindi magduwa sa duha ka tao ang posible nangamot sa paglutang sa siring kay Agudo ang kagsa na sa labat nga ni mga ka-K5. Sa initial information o sa latest nga investigasyon sa aton siling nga kapulisan, nagagawa nga ginsundan ni sa mga sospek si Agudo padulong sa iya nga uma. Sang ara na sa talakladon nga lugar, kaya ang area is Dubanas na siya bala mga ka-K5. Ang mainly isa lang na makalabay no at a time no mga ka-K5. Sang ara na sa talakladon nga lugar, may may nakakita nga from afar, medyo malayo-layo naman ang distansya mga ka-K5. Ang tawag na, may nagsaka pag yan, duwa ka lalaki sa mas mataas nga porsyon. Where dito naging bantayan, ng biktima nga si Agudo para matarget mga ka-K5 kag matiruhan. Accordingly, right after nga matiruhan ni si Agudo mga ka-K5, amo na tong pagsalabat no kay Dolar nga probably according diri sa police nagalakat nagasundanay ni sa lalakat ni Agudo mga ka-K5. According diri sa police naton, do na umid lang gining babae kung si Dolar mga ka-K5. Meanwhile, ang aton siring biktima nga si Agudo, right after nga matiruhan, nagbulid-pulid pa rin ni siya, padulong sa dululugon nga banas. So kung nalagyan mga ka-K5, probably may tuman nga kaakig sa suspect, gin paraugan pagid kagin finishing mga ka-K5. Sir Benihan Mano, niayhan malang nga kaakig sang siring subject na akong suspect na to sa paglutang diri sa may banwasang Alimudjan. Nagbulid-bulid na to gani. Sigurado pa nga hindi na tumabuhi ang biktima mga ka-K5. According diri sa information, subong mayara isang duwa ka mga motibo nga girasundan ng aton siring kapulisan. Sana
diri mga ka-K5 kay way back 2023 mayara sang nabaton nga death threat ang ining si Agudo. Ugaling kay accordingly bali Police Captain Asparo nga tawag na natagan man nila sang benefit of the doubt kay initial information nakaarigluhan ay natuya ang tawag na daan hiligot no kung paginaway sa barangay mga ka-K5 during year 2023. Ang isa pagidri ang ginatanaw nila motibo is ang suya sa trabaho ni Agudo mga ka-K5 kay ini siya nagapamanting kita niyo balang ginatawag na ginapabaligya sang sapat tapos porsyentuhan lang siya no hartagan lang siya sang porsyento mga ka-K5. May mga impormasyon nga tawag na nga damo na suya sa iya sini nga trabaho. Damo na budlay kung kaisa sa mga ulubrahan o hindi kinamalikawan nga masuyaan ka or matawag na mapiminsaran ka sang hindi maayo. Bisan kung kaisa wala ka man sa may nahimo, tinambalan ka na ba si abi na to nila yan. Magkapabida-bida ikaw o magkapa-impress ikaw. Wherein ikaw yan, kaubra ka laman tanay isang ubra mo mga ka-K5. So mo na ang pinaka mga update regarding Trino sa nagluntad nga shooting incident at itubtob subong wala pa ni gyapon ma-identify ang mga suspect kag wala pa magkaladakpan mga ka-K5. Ang ining si Agudo dead on the spot according diri kay Captain Asparo, meanwhile si Dolar nga nasa labat ang tawag na dead on arrival sa Alyosan District Hospital. Kay Ma'am Erlina Talarma Goles, good morning. Address sa may Sabana kay Sir Noel Goles sa Telecom Compound sa Barangay Quinton, Salazaro. Kay Ma'am Josephine Florenda Diaz, good morning, good morning. Oras mga ka-K5, alas 5:35 na sang kaagahon. Alas 5:36 na gano'n kadasig maglakat ang oras. Standby ka mo Magkapanumbalik kita diri sa aton siring pagpangalagaan diri sa Sunday Morning News. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo. Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong naghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin initial, pumato siya. Siyang nagpakilala ang pulisya na isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama ako na hindi ako ka. Wala ba tabos ako na. Luha ko. Sabi mo yung basko. Ngayon na kadaan ako na. Sadya ko nga nakabato na ako na. Daw ka, happy birthday. Sana malala ko na pasko. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipuson sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon.
Handaan din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. May ara kita dira sang flower bouquet. May ara man kita dira sang gift from Clinica di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa Kampiyon na Dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulok-danay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kagin painit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat yun sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Yeah. Mag-inap pa kayo nanay. Nagapamatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampiyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampiyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko gid magkanto ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako na Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5, Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapakinig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa butlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pila man katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong
nakaraang taon sa isinagawang survey ng Kantar Media. Mula sa pang-apat na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton siya nga mga kulturan. Utsoy! Hindi ka na maganda sa Lodya! Ato na yung teritoryo mo! Ato teritoryo, gawon nyo! Ay, pang bunyak man kasi kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko. Mula noon hanggang ngayon, maraming salamat mga ka-K5. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo. Pantera noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire burning through the years. Bugtauron, magbararango na kamo, magpararigos na kamo. Kami mo ginabat yan naman na. Oo, kami ko mati, maganis na kakadlaw lang nga ako nga ako lang nga asawa. Ako galit si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers, nag-start sa Barangay Banuyaw, La Paz, Iloilo City. Pero may nga nagpamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa ngakon nga speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damgo gani namon Isa sa matripon kami ka Suryana kami nga Mex, damgo ko mo ni Mex so pamatsaga ko duga field reporter man ko mo. Pero wala man imposible. Oo. Na namian ako kay ginaknalit ko bala nila nga ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw mayo gida nunoy kay nakasulod ikaw. Pero isa mga kraya ang mga lingwahe lang hindi ko abi kabalogid magkraya. Pero manami bala sa Balatsagon kay ibisan diin ka. Once ang balaan nila nga ara ka sa K5 News FM. Naknalit ka gid nila. Sa liwat ako gali si Joseph Intila, taxi patroller sang K5 News FM 88.7 Iloilo. Kampiyon sa balita. Na-excite gid sa akon kada bumati kada bulan is ang papremyo gid nila wherein nga amo gid ang ga-excite kami kay kung magkiri FM K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Mga ka-K5, we're back para sa last portion sa aton siring pagpangalagan. By the way, good morning ra kay Ma'am Josephine Florendo Diaz, sa Montana family, sa may Talanma and Goles family, dira sa may Telecom compound sa Quintan Salasaro, Iloilo City. Good morning! Sir Regino Sumagaysay, Ma'am Bengbeng Vivian Pagtulunan, blessed Sunday morning to all K5 News FM staff. Blessed morning man, Ma'am Bengbeng dahil sa may syudad sang Pasig. This time, i-check nato ang latest update sa presyohan sa merkado publiko kag sitwasyon sa palibot sang Iloilo City. Pod diri kay K5, the master of all chick boys ba?
The master of all loyal, gali. Ano lang sa kwid lang dila ko. The master of all loyal response. K5 Jason Talaron. K5 Jason. Good morning, K5 Jess. Good morning, Langgakin. Wow, grabe ba do? Tawag na do. Ara sa mundo ha. Wow. Oh. Oh, ano gid man ikaw? Tawag na Master of Loyal or Master of Chick Boys? Master of Loyal. O, tudloin na gani si K5 Andre. Ay, garing hindi. Paano na siya mag-loyal kay wala pa sang inog-loyalan? Ay, haluoy man. Nagatinguha. Wala lang kita kabalo. May nabalaan ka nga wala tambalaan ha? May nabalaan ko pa hindi lang na pagpapabalo. Kasi balaan na tantanan. K5 Jazz, kamusta ang Iloilo City? Mabatsagan man sa gihapon, bala ang pagpalangka, ang Valentine season. Sudad So, ay man sana yung mag-ulan. Kamusta mga dalano naton? Aro Plaza pa diversion, do okay gid ang dala naton. Tawhay? Katuhay sa aton nga palibot. Kamusta may man bala sa mga mga closures ang dalan subong ka K5 Jazz? Do ay man pro pag libot namon lapos sa Capitol daw may mga bike to. Do may event ata mo. Yes ang Iloilo City. Nagalaring bike kami to. Magsikya kami ang Capitol to. Ikaw ga bike ka man ka K5 Jazz ha? Sang una damo bike sa balay ganyan, mag-standby na lang. Pero subong nga kung mag-bike ikaw, kaya pa? Kaya pa mga sa kauras. Dara kalibot sa Sunset Boulevard. Basta pala pag-abot mo dara, libot ka Sunset Boulevard dalin sa finishing pakadto sa may tawag na sa may oton alin dara sa approach. 5 kilometers basta halay na tuhod mo ha. Sa una gani bike kami alin sa Pututan, libot sa Niway, lapos naman sa Mina. Dilibot kami sa una mo. Sa una, Abido, hindi pagid uso ang motor, bala ka K5 Jazz. Kaya mo ginang mode of transportation is either jeep or bike lang. Bike sa una, exercise pa. Pero so far, ang mga ginlabyan nyo nga dalan ka K5 Jason, wala man sang problema. Damo naman mga salakyan, subong, nga nag-ausoy sa dalan na. Mga salakyan, liganis, mga mga Timawa, Bilya, damo naman salakyan yung nag-biyahe sa akong mga driver. Dabala kalabanan, mga traditional jeep ka K5 Jazz, sa mo ni kaaga? Oo, aga pa nga sila yung biyahe. Yung aton yung mga Egypt na yan, daw na sila yung biyahe. Kaya mo na yung mga ideal, siyempre kung magkarga ka na isda, pwede ka man pwede ka karga guro isda na da sa modernized bus, kay manimaho ka mo datanan ka K5 Jazz? Hindi man na pwede nga kargahan sila kayang mga modernized na wala man sila kargahan sa dalawang. Ang bali nila mayara na dasan la ko nun sang styro box. Garing bisa na mo ko styro box, malusot ka ng baho ka K5 Jason. Mabaho, aircon nga daan, kasubong na yan. Bisan bago kaligo, bisan hamot pa perfume no. Nagbaho ka na isda, doalin ka sa isdaan. Pero mo ng ideal amo ng ideal nga pang commute kung aga. Di paano na lang kung madula niyang traditional jeep. Okay na tricycle na sila. Tricycle. Tricycle kung bakal na lang sang private nga sa lakyan ka K5 dyan. Kamusta ka K5 dyan? Anong gin-check natin subong nga presyo sang check natin sa mga presyo sa natin ng mga bugas. Yes, ka K5 Jazz, mahal gapon. May tag 20 kaya ang kada kilo. May presyo na kita daw parehas ng gapon. Ang regular na noodle rice, tag 44 ang kilo. Ang black rice natin, 70 ang kilo. Red rice, 66 ang kilo. Brown rice natin, 66 man ang kilo. Special rice natin nga, lokal, Sena rice, 55 ang kilo. Sweet rice natin nga lokal. Sweet, tagi 53 ang kilo. Tagang sinanduming natin, 52. Ang pedit natin, 54 ang kilo. Ang per sack,
2.80 per sack. Ang mga latest na ito niya presyo sa may Lila Terminal Market Super. Langgakin. Ate, kapate ka makalabot kita sang 20 pesos nga kada kilo sang bugas ka kipay biyason. Ambot lang do, ay kitsansa na maglabot sa 20 ah. Subong times 3 pa mo. 20 times 3. Tag 60. Pwede to sa may NFA rice, may 29 sila sang ano to. Ang kilo, garing ano siguro na, NFA na. Oo, ang iyan ay sang sang tawag na, sang National Irrigation Administration. Ang ganun kay limited lang man ang pwede maka-avail na kaki-5 just mga PWD, mga solo parent. Senior. Senior, gabusong. Ako ka to gabusong yan. Balo gabusong ko, ariboy on, gali kaki-5 just. Sige kaki-5 just baka lang tabugas. Ano mo, ikaw kaki-5 just, anong ginhatag mo sa imo nga palangga sang Valentine's? Ano lang, pamahawan ko sila. Ate, paano kaya mag-celebrate kaki 5 Jason kung long distance ka mo ba? Paano mag-celebrate sang Valentine's Day? Simple lang. May tagaan mo sa sang bulak na picturean mo lang. Okay na isa iya. Pwede naman abi subong sa messenger nga kasend sang emoticon nga buki-buki mo. Oo, hindi na. Depende mo sa pag-appreciate. Gahatag ka pa man tsokolate. Garing dito sa abroad mo naman tsokolate mo na sa lambudan na tuguro. Kalatunaw na galing tsokolate ko sa may balayo. Sige lang Ang importante, bisan nagadugay ang relasyon. Wala nagabago kasi kaki 5 Jason. Ano lang, pagsalit lang. Trust Dolayan na nga trust ang balaan ko nga balaan mo. Ano nga trust? Ang galusbot? Bawag galusbot. Sige, kaki 5 Jazz. Thank you so much. Sige lang ate, mag-report na doon sa tandang BTX Caponex. Nakakapi ka na, nakatitox ko pa. Kapag sa patol, si K5, Karen Badilla. Ako naman si K5, Dizon Talaron. Para sa kampiyon niya balita, serbisyo publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5, News FM. It's a beautiful nakaupod naton si K5 Jason Talaron sa aton siring market report. By the way, subong gali mayara dira sang double event February 16 Domingo nga adlaw. Mayara kita sang Iloilo Provincial Bike Caravan. Ang area venue dira sa may Iloilo Provincial Capital from 4:30 AM. O kung alas 4:30 sang kaagahon, probably amo na yung nakitaan ni K5 Jason Talaron ang mga bike enthusiasts. Kung yung tawag natin yung mga cyclist, mga ka-K5. At karon mayara man sang Pinay in Action. Ang Pia Caravan. Ang venue is sa Sunset Boulevard. Karon 4:30 PM ang 9-kilometer run, 4:40 PM ang 6-kilometer run, at ang 3-kilometer naman 4:50 PM mga ka-K5. So it's your time subong nga kaagahon para sa mga cyclist. Karon naman dulod-dalaga naman mga ka-K5 para sa may Iloilo Sunset Boulevard. By the way ilang paghatag manligwa sa tawag na sa sining mga event, mga ka-K5. Temporary anay nga gin-close ang bilog nga lane ng Iloilo Sunset Boulevard mga ka-K5. Para sa sining Pinay in Action Sports akon Pia Sports Caravan. Yan ni isang kapadalagan nga si Senator Pia Cayetano. Close ni siya for vehicular traffic. Ang mga ka-K5 base man sa Regulation Ordinance number 2025-029 ang mga ka-K5. Close niyang vehicular traffic sa bilog nga lane sa dalan dira sa may Sunset Boulevard from 4 PM up until 8 PM mga ka-K5. So hindi na kamo dira makadalas ang salakyan sa nasambitan nga mga inoras 4 PM to 8 PM subong adlaw or karon ni sa hapon tubtob alas 8 sa gabi mga ka-K5.
Ginakulabos na kita sang tiyempo. Magasunod na nga doon si Ringa pagpanglagad sa Sunday Morning Newscast. Bukod sa gihapon, no, K5 Kim Montaño Caluyo. Of course, subong nga na yung matemporaryo na ito makaupod. Si K5 Wayne Zanyares. Okay, nagasiburo ang naghatag itlog. Naghatag lang itlog, nagpalang luya. Nabuinan ka ng itlog. Kay K5 Aaron Refollo, get well soon na. Thank you so much for being with me. Nakaupod natin dari sa Master Control K5 Andre Fred La Pastora. Sa Quinta Distrito K5 Papa Flo, good morning. Ang sa ibang pagid natin dara nga mga Danan Army friends, mga friends dara sa Philippine National Police, sa Philippine Coast Guard akan PCG, sa taga Bureau of Fire Protection akan BFP. Ang sa ibang pagid dara. Sa liwati ni si K5 Kim Montaño Caluyo kag para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM Tacloban, 107.1 K5 News FM Olongapo City, 97.7 K5 News FM Dumaguete City, 95.7 K5 News FM San Jose Antique, 94.5 K5 News FM Calibo, 100.9 K5 News FM Rojas City, 89.1 K5 News FM Pasig City, 103.9 K5 News FM Bacolod City. Ito ang himpilan na kampyon sa balita, kampyon sa musika, kampyon sa drama, kampyon sa komentaryo at kampyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall number 1 station in Iloilo City. K5 News FM Iloilo 88.7. D3 Bio with Vizio. Ako si Ana. Before problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kisa agalabot gid 3 ka bulan bala. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Vizio. Ang Vizio yung may D3. Mga butika. DTX 500. Pasami ka bala nagaugdas, kapoy sa trabaho, kag stress adlaw-adlaw. Ini ang kabangdanan sa madasi nga pagtingula kalaman ang abyan. Mag DTX 500 ka kaysa DTX 500. Ang stress malikawan, pagkabulingon malimtan. DTX 500. DTX 500. Ang pag-inom kag pagmanigarilyo sa lawas ang hindi maayo. Dapat adlaw-adlaw protektado. Mag DTX 500. Aga, udto, kagabi. DTX 500. Ang pangpaw kag super detox mo. DTX 500. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Vizio. Ang Vizio yung may D3. Mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mundot Ausas. Madamo na sang kape na tilawan. Apang lain gid ang DTX Coffee Mix magluwas nga manami ang sabor. Nagkupos na ako nubag nga tiil. Pati akong arthritis wala na magbalik. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. The official overall number 1 station in Iloilo City. K5 News FM Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo, alas 6:03 na sang aga. Lan ang pinapakinggan. K5 News FM Number 1 ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino.
Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Pilipinas, maayong aga! Welcome na sa Sunday Morning Newscast. Pebrero 16, tuwig 2025. Mga ka-K5, sarang kitang mabatian sa 88.7 sa inyo tag sa kamang FM dial. Makitaan ka mabatian man kita worldwide. Pinaagi sa aton official Facebook page, ang K5 News FM Iloilo 88.7. Kami ang inyong mga tagbalita. Ako ang inyong alagad. Ako si ka-K5, Kim Montaño Caluyo. Sa ngalan ni ka-K5 Aaron Lloyd Rifuyo, ako naman si ka-K5 Wayne Zerudo Senieres. Sa headlines, ang iradulong sa inyo sang kaaluan sang D3 Bio, naimo sa vitamin D3 kag virgin coconut oil, sa managabalik-balik ang hilanat, ubo kag sipon. Magtumar na sang D3 Bio, sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Kag para na sa aton mga headlines. Una kita sa atong top story of the day. Top story of the day. Top story of the day. Sa atong top story of the day, pahayag ni ex-President Duterte nga pagpatyon o kon pamatyon na mga senador, hindi dapat nga pagbaliwalaon suno sa isa ka mamaridha. Balitang lokal. Sa ato nagapangunang headline sa Balitang Lokal, Iloilo City Joint Security Control Center nagpatigayon sa conference para sa dugang preparasyon sa 2025 midterm elections. Minor de edad nga tuyo magsulod sa lodging house sa Arevalo na rescue sang Task Force Morals and Values. Balitang Regional. Kag sa ato naman Balitang Regional, Manukan Country Vendors makabaton sa financial assistance gikan sa Bacolod LGU. Para naman sa ato na Network News, Negros Oriental 2nd District Congressman padayon ginabetikos sang katawhan matapos nga nagpirma ini sa impeachment complaints batok kay VP Sara. Balitang National. Balitang National. Sa aton Balitang National, PBBM o kon Presidente Ferdinand Marcos Jr. ginsabatang pahayag ni ex-President Duterte natuhoy sa tuyo nga pagpatay o kon sa paglango-lango nga patyon ang 15 ka mga senadora. Indian made a short-range missile system kag submarine target sang AFP. Balitang International. Kag sa aton headline sa Balitang International, Hamas ginhilway na ang 3 pa ka bihag nga Israelisa.
Sa balitang negosyo, presyo sang produktong petrolyo ginalauman sa masunod nga semana. Balitang Sports. Sa ato naman balita sa paragsang sports, Gilas Pilipinas nagdaog batok sa host country nga Qatar sa score nga 74-71. Sa balita entertainment, 3 ka veterana nga beauty queens magapasakop sa 2025 edition sang MUPH. Balita Extra Special. Balitang Extra Special. Kang sa ato naman balitang Extra Special, lalaki sa Chile o konsapong sa Chile gintulon kag ginluad sang isa ka balyena. Abantayan ang mga detalye diri sa aton nga pagpangalagad sa Sunday Morning Newscast. Ang mga pangulong dinala ng headlines ang ginadulong sa inyo sa kaalawan sang MyTC, ang alkaline base niya vitamin C, D3 Bio, agad maproteksyonan ang lawas batok sa trangkaso ubo, sipon, hilanat kag iban pa nga sakit. Ang mag-sharpen mandara ang inyo siring ang mga paminsaron, especially na sa mga nagakuha sang exam sa mga estudyante, kag DTX 500 kung nakabatyag na kamon sa mga pagpalanakit sang likod, hypertension, diabetes, kag iban pagid nga mga sakit, mga ka-K5. Inom na sa mga food supplements ang Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center ni Dr. Ramil Itangoy. Sa iluhan na nato ng aton siring ang mga detalye sa aton top story of the day. Top story of the day. Top story of the day. Sa atong top story of the day, mga ka-K5, hindi dapat pagbaliwalaon ang pahayag ni former President Rodrigo Roa Duterte nga pamatyon ng mga senador suno kay House of Representatives Assistant Majority Leader kag tingong Party List Representative Jude Asidre bangod dinhi ang makabig nga isa ka krimen sa idalom sang kasuguan sang pungsod. Suno kay Asidre, hindi lang basta lahug-lahug at tinaga ang insambit ni ex-President Duterte, kundi isa ka krimen nga makabig nga inciting to sedition kon grave threats na may nagakaigo nga silot sa idalom sang kasuguan. Naibaloan niya sa proclamation rally sang senatorial slate sang Partido Demokratiko Pilipino. Lakas ng bayan ng PDP laban, nagpahayag si ex-President Duterte nga pamatyon na lamang nila ang 15 ka senador agad mabakante ang pwesto kag makasulod ang iya nga mga gina-endorso na kandidato sa pagka-senador. Yari ang nangin pahayag ni former President Rodrigo Duterte. Alam niyo po, kuminsan nakikita natin yung ibang partido. Marami kasi sila. Ano dapat ang gawin natin? Hindi, patayin natin yung mga senador ngayon para mabakante. Kung makapatay tayo ng mga 15 na senador, pasok na tayo lahat. Pero kawawa naman, talking of opportunities, the only way to do it is to pasabugin na lang natin yung Nabatian si former President Rodrigo Roa Duterte. Sa iluhan naman nato ang ato nagapangunang balitang lokal. Balitang lokal. Sa aton balitang lokal, nagpatigayon ang Iloilo City Joint Security Control Center kan CJSSC sang conference para sa dugang nga mga preparasyon sa 2025 midterm elections. Gintambungan ang conference sa makatapos ang Iloilo City Police Office kan ICPO, COMELEC Iloilo City, Philippine Coast Guard kan PCG, kag Philippine Army. Nalakip sa mga nanginag o kon gindiskusyonan amo ang COMELEC resolutions, situations updates, kag pagpropose ang deployment plan para sa kapulisan kag soldado. Sa dugang nga balita lokal, ginakondenar sang COMELEC Iloilo ang pagpatapik sa mga campaign materials sa mga kahoy sa syudad sang Iloilo. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Commission on Elections at COMELEC Iloilo City, Mr. Jonathan Saino, Election Assistant 2, ginpayag sini nga kaangay lang ginabastos sa mga ini ang ahensya.
Dugang pa madamo sa mga ahensya o kung madamo ang nabaton sa ahensya nga mensahe gikan sa mga concerned citizens nga ginakaundan sa mga laragway nga nagapakita sa mga campaign materials nga nakatapik sa mga puno sang kahoy sa palibot sang syudad sang Iloilo. Wala naman gilayon nga ginpangbaklas ang mga nasambitan nga campaign materials bangod suno kay Saino nagakinahanglan pa ini sang koordinasyon sa iban pa nga mga ahensya. Suno pa sa iya hugot nga ginadumilian ang pagpamutang sang tarpaulin sa mga puno kag nagapanawagan naman ang ahensya sa mga lokal nga kandidato nga nagapapili sa palabuton nga 2025 midterm elections nga likawan nga sundon ang amo nga akto. Matandaan sa Pebrero 13 naglapta ang mga laragway sa social media kung sa diin makitaan ang mga tarpaulin sa mga national candidates nga nakatapik sa mga kahoy. Sa dugang balitang lokal, natigayon nga ma-rescue sang Task Force Moral and Values Moral and Values Formation ang isa ka menor de edad nga tuyo kun tani mag-check-in sa isa ka lodging house sa distrito sang Arevalo Biyernes ang hapon o kun sang adlaw sang pagigugma kon Valentine's Day. Suno kay TFMV head nga si Mr. Nestor Canong, 17 anyos nga babae ang ilan na rescue takna alas 5:30 sang hapon. Nahibaluan nga nagpatigayon sa inspeksyon ang nasambit nga talatapan sa mga lodging houses, sa motels, kagiman pa kadungan sang ginpatigayon kon selebrasyon sang Valentine's Day. Ginako naman sa nagabantay sa among nga establishmento nga wala sini mausisa maayo. Rason nga kasulod ang menor de edad. Natala na naman nga ipaidalom sa counseling ang na-rescue nga menor de edad sang City Social Welfare and Development Office sa CSWDO. Nahibaluan nga ganadumilian sang Iloilo City Government nga magsulod ang mga menor de edad sa mga balay palahuwayan kon lodging houses, motels, sa palibot sang syudad sa idalom sang Regulation Ordinance number 2015-447. Masobra 300 ka mga senior citizens ang nagtambong sa ginhiwat nga senior moments aginsakdag ni Councilor Cedfric Cabaluna kag KKB sang K5 News FM Iloilo nga ginhiwat sa SM City Iloilo sang Pebrero 14 sang Valentine's Day. Nag-enjoy ang mga ini sa pahampang kag nakabaton sang radyo gikan sa K5 News FM Iloilo ang mga nagtambong sa amo nga kahiwatan. Luwas sa radyo, ilan naman nabato ng mga produkto gikan sa Klinika de Alternativo Medicina ni Dr. Mil Uy. Isa naman sa maswerte nga nagpasakop sa iluugo mo kung sa diin nagdaog inis sang cash. Matamis naman nga yuhom sang mga katigulangan ang nanging kabaylo sang ilan na baton nga papremyo. Sa piyak nga bahin, nakapiyansa na sang February 14 ang duha ka katabo sang Philippine Coast Guard ug PCG. Ang PCG Masbate nga nagpakilala nga bodyguard ni Guimaras Gubernatorial Aspirant Margarita Maggie Cacho sa tong February 11, 2025. Madumduman nga ginkilala ang duha ka PCG member nga Sunday Apprentice Seaman Marwin Parpan kag Seaman Second Class Rico Mailan nga nagpakilala nga bodyguard ni Cacho. Nahibaluan nga gin-operate sang Criminal Investigation and Detection Group o kan CIDG Anti-Organized Crime Unit si Cacho bangod sa modo sini nga nagasalig o nagapapromisa sa mga kliyente nga siya ang magaproseso sa mga dokumento kon permits sa mga negosyo nga kinahanglan sa mga government agencies sa baylo sang dako nga kantidad o kon kwarta. Sa pagpasarig ni Cacho nga madasig kon siyang magproseso bangod nga himata ini sang Marcos family. Partikular na pakaisa sang First Lady nga si Lisa Araneta Marcos. Sang gin-operate sa mga otoridad si Cacho sa Barangay Sabang sa Guimaras. Yara sa lugar ang duha ka PCG member kag sang ginapangitaan sila sang dokumento. Wala sila sang may napresentar agon makapamatuod nga gin-detail sila bilang bodyguard sang kandidato. Kaso naman niya Republic Act 10591 naging Comprehensive Firearms and Ammunition angot sa COMELEC Ganban ang gin-file batok sa duwa. Samtang swindling naman ang kaso bato kay Cacho kag sa sekretarya niya nga si Cayetano Lila. Ginbawian sang kabuhi ang retired army nga si Remedyo Guillermo, 72 anyos nga residenta sang Barangay Libot, Kalinog, Iloilo matapos malapakan sang truck sang nasambitan nga barangay las 6 sang gabi Pebrero 13, 2025. Sa investigasyon sang Kalinog PNP ginpayag nagsagaid ang biktima sa signage o kung nasagaid sang biktima ang signage rason nga natumba ini kag didto na nalapakan sang kasugata nga truck ang iya ulo.
Dugang pa mayara sang karga nga tubo ang nasambitan nga truck kag indeklarara nga dead on the spot ang biktima bangon sa patal nga pilas sa ulo. Sa karon nagapabilin sa kustudiya sang Kalinog Police Station ang driver sang truck kag ginahulat pa ang investigasyon sang pamilya ni Guillermo kung magapasaka sang kaso. Sa balita sa probinsya sang Iloilo, nagdangat sa 700 ka mga bakuna ang na-administer sa ginpatigayon nga big catch-up immunization drive sang Iloilo Provincial Government. Ini ang kabahin sang reinforcement sang Iloilo Provincial Government sa commitment nga matap na ang nagkalain-lain nga mga balatian kag matibong ang public health. Sunod pa kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr., ang catch-up immunization ang ginsuportahan sa Department of Health Western Visayas Center for Health Development, Relief International, UNICEF, Kagpototan Rural Health Unit, Birthing Center and Primary Healthcare Facility. Dugang pa sang gobernador ang vaccination drive ang nagasakop sa pagbakuna sa mga kabataan, HPV vaccines, TD vaccines para sa mga nagabusong babahi, kag pneumonia vaccines para sa mga senior citizen. Angot dari kong basihan ang record sang Iloilo Provincial Health Office sa IPHO. 55 kadugang nga mga kabataan na makabig nga fully immunized children na kanafay nga nagapasiguro nga manginhilway ang mga ini sa anuman nga balatian. Mangod sila nagapasalig ang Iloilo Provincial Government nga magapadayon ang pagpangbakuna sa Iloilo Province. Nagapanguna ang Iloilo Province sa may pinakadamo nga kaso sang human immunodeficiency virus o kan HIV. Ini ang ginpakita sa data record nga ginpagwa sang Department of Health o kan DOH-6. Base diri, 274 na ang kaso sang HIV sa probinsya sang Iloilo. Sa Iloilo City naman mayara sang 249, Capiz nga may 131, Bacolod City nga may 125, Aklan nga may 122, kag Antique nga may 70. Sa subong ginahulat pa sang Iloilo Provincial Health Office o kan IPHO ang nasambit nga data gikan sa DOH. Sa police report, duwa ka mga posible motibo ang ginasundan sa karon sa Ngalipodjan PNP sa paglutang patay kay Rio Agudo, 46 anyos sa ila mismo barangay sa Barangay Tabug, Ngalipodjan, Iloilo. Pasado las 11 sang aga Pebrero 14, 2025. Nahibaluan niya na sa labato kung naumid diri si Roquito Cantumayor Dolar, 50 anyos nga taga Sitio Tabyunan, Barangay Bocari, Leon, Iloilo, nga marugbaligya sang utan ng vegetable vendor nga posible nagalakat sa unhan ni Agudo. Sino pa kay Police Captain Mariona Esparo, ang officer in charge ng OIC sa Ngalipodjan Municipal Police Station. Kaya ginpahayag nga una diri amo ang personal o kung daan nga hiligutan-on sa rin sang tuig 2023. Nakabaton si Agudo sang death threat. Napadayon nila karon nga ginapadalman kag gina-verify. Dugang pa amo ang trabaho siri nga nagapamanting o kung nagapamorsyento sa mga ginapabaligya sa iya nga sapat pangod may impormasyon nga may mga nasuya sa iya. Angot rin nabudlayan man sa pagtipon sa mga impormasyon pangod may mga nagapalabot sang pila ka mga nahibaluan niya istorya apang hindi magtindog bilang saksi o can witness. Nakaangko naman sang igo sa wala nga porsyon sang guya sa idalom sang durungan si Agudo na nagbulid-bulid kag nahulog pa sa dululhugon nga porsyon sang banas kag gin-finishing pa sang mga sospek. Samtang posible naman nga yara sa unhan ni Agudo si Dolar. Rason nga nasa labat nga nakaangko naman sang igo sa likod nga natuon sa spinal cord sa niya. Nahibaluan nga si Agudo ang gindeklarar nga dead on spot. Samtang dead on arrival naman sa Aliosan District Hospital ang nasalabat nga si Dolara. Hindi magnubo sa duha ka tawo ang posible nangamot sa pagpangluthang patay kay Rio Agudo, 46 anyos nga mangungumas sang Barangay Tabug, Alimudian, Iloilo, kag nakasalabat kay Roquita Cantumayor Dolar, 50 anyos nga manugbaligya sang utan sa Sitio Tabyunan, Barangay Bocari, Leon, Iloilo. Ang insidente ang natabo pasado las 11 sang aga kahapon, Pebrero 14, 2025 sa Barangay Tabug, Alimudian, nga gidabanta 23 kilometro ang kaluyoon halin sa town proper. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Police Captain Marion Asparo, officer in charge sang Alimudian Municipal Police Station, iyagin payag nga nagagwa sa inisyal nga investigasyon nga naginasundan sa mga suspect sa Agudo nga padulong kontani sa iya kaumahan. Dugang pa talakdadon ang lugar nga may nakakita nga duwa ka lalaki nga nagaponet kag shades ang naglakat sa mas mataas nga porsyon sa diin posible nagposisyon ng mga ini para bantayan ang target.
Sa biyak sini wala sang nakita sa mismo nga pagpangluthang kag nakaangkon sang igo sa walang porsyon sang kuya sa idalom sang dulunggan si Agudo nga nagbulid-bulid kag nahulog sa dulhugon nga porsyon sang banas. Samtang posible yara naman sa unhan si Agudo si Dolar rason nga nasalabat ini kag nakaangkon sang igo sa likod natuon sa spinal cord sini. Naibaluan nga deklarar nga dead on spot si Agudo samtang dead on arrival naman sa Aloysian District Hospital si Dolar. Sa karon nagapadayon pang investigasyon sa nasambit nga krimen. Sa dugang nga detalye, nagapabilin sa karon nga blanco ang makapulisan sa mga sospek nga nagpangamot sa paglutang patay sa mangunguma nga si Rio Agudo, 46 anyos, Agro Kita Dolara, 50 anyos nga manugbaligya sang utan sa barangay Tabug, Alimojan, Iloilo. Sa interview sa K5 News FM kay Police Captain Mario Nasparo, ang officer in charge sang Alimojan Municipal Police Station, iyagin pahayag nga wala sang CCTV sa lugar. Malaka ang mga pamalay kag wala sang witness sa konsaksi na nakakita mismo sa pagpanglutang o kon pagtiro. Sa bahin kay Agudo, mayara sila sang duwa ka ginatanaw nga motibo. Dugang pa ni Asparo, madayon sa karon ang ila sini nga investigasyon kag pagkuha sa mga impormasyon sa mga himata kag iban pa sa mga posible makatudlo agod madakpan ang mga sospeka. Apat ka mga graduates sa Central Philippine University o CPU ang nalakip sa mga top-notchers sa February 2025 licensure examination for respiratory therapist. Ini amo ang masunod ang rank 5 si Jose Miguel S. Dumatol, rank number 5 man si Jewel Nay L. Lacional, rank number 6 si Dian May Q. Evangelista, amo man si Charis Joy P. Rubino. Na-record sang CPU ang 97.30% passing rate sa diin 36 sa 37 ang mga nagkuha sang pasinawan ang nakapasar. Samtang arestado sa ginkasang nga drug by bus operation sang Provincial Drug Enforcement Unit o PDEU si Jovenel Cadasa. Ang subject ang 42 anyos nga taga-barangay Poblasyon ni Lowood, Pasig City. Nadakpan sa barangay Abaca, San Enrique, Iloilo, pasado las 5 sang hapon kahapon, Pebrero 15. Sandig sa PDEU, yara sa 2 ka bulan ang nangin monitoring sa subject. Naging classify naman bilang high-value individual o na HVI. Nakuha sa arestado ang tatunanan ka sa siyay sang suspected shabu. Nakip na ang buy-bus item nga ganabanta nagabugat sang 115 gramos pag may market value nga 782,000 pesos. Sa karon yara sa kustodiya sang San Enrique PNP si Cadas, kag magapangatuwang naman sang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o kon Dangerous Drugs Act of 2002. Kita lokal, dakop sa ginkasa nga exclusive buy-bust operation asang City Drug Enforcement Unit o kon CDEU ang isa ka high-value individual o kon HVI sa Zone 15 Kalaparan, Arevalo. Nabakla ng sa isa ka sa shay isang suspected shabu gamit ang buy-bust money nga 8,000 ang subject nga si Christopher Duran, 48 anyos, kag residente sang nasambitan nga lugar. Ang pagrekisa kay Duran ang na-recover tanan ang masobra pulo ka sa shay isang suspected shabu, lakip na ang buy-bust item kag may kabilugan kabugaton nga 50 grams. Yara naman ang estimated value sa 344,000. Halin sa balitang lokal, sa iluhan naman nato ng ato nagapanguna nga balitang regional. Balitang regional. Sa balitang regional, Manokan Country Vendors makabaton sang financial assistance gikan sa lokal nga panguluhan sang Bacolod. K5 Carla Defensor sang K5 News FM Bacolod sa kampiyon nga report. Ginpahayag ni Rachel Manga, tigpamuno sa Department of Social Services and Development o kon DSSD Bacolod, nga mayara sang mabaton nga financial assistance gikan sa syudad sa Bacolod ang mga vendors sang Manukan Country. Sunod pa kay Manga nga ginpasiguro sang DSSD ang mabaton nga assistance ang makabulig sa mga vendors sang Manukan Country bangod apektado ini sa demolition kag magamit man ini nila sa pagsaylo sa temporaryo nga baligyaan. Dugang pa ni Manga nga hindi patanan ang narilisan sang financial assistance bangod may
kulang pa nga mga supporting documents nga ginapangayo ang DSSD. Apang ginpahayag ni Mangga nga ma-avail sa mga nasambit nga vendors ang ining nga serbisyo. Ini nga balita ginatulong sa inyo sa DTX 500 Mighty si kag D3 Bayo. Ini si K5 Carlo Defensor para sa kampiyon nga balita. Serbisyo publiko kag Kalingawan sa Negros. K5 News FM. Sa Network News, Negros Oriental 2nd District Congressman padayon nga ginabatikos sang katawhan matapos nga nagpirma ini sang impeachment complaints bato kay VP Sara. James Badong Quilios sang K5 News FM Dumaguete sa report. Ang araw matapos may pasa ng Kongreso ang impeachment laban kay Vice President Sara Duterte kung saan nakakulikta ito ng mahigit 200 signatories mula sa mga kongresista ay hindi sila nakaligtas sa batikos ng mga taga-suporta ng pamilyang Duterte na pinangalan ng DDS. Sa mahigit 200 kongresista na pumirma sa pagpapatalsik ng Vice Presidente ay kabilang si Negros Oriental 2nd District Congressman Chiquiting Sigarbarria na umani rin ng pagbabatikos mula sa publiko na naniniwala at patuloy na sumusuporta kay Duterte. Kasunod nito, wala pang komento ang kongresista sa kanyang dahilan sa pagpirma ng impeachment complaint laban sa Vice Presidente ng bansa. Noon pa man, binabatikos na ng publiko si Congressman Sigarbarria hinggil sa ginawa nito sa mga kalsada sa ikalawang distrito ng Negros Oriental na sinisira kahit maayos pa at ngayon ay nagdudulot ng kaabala sa mga biyahedor. Kahit itinangginan ng kongresista ang kanyang pagkakasangkot sa gawain ng DPWH sa naturang distrito ay inaatake pa rin ito ng taong bayan dahil sa paniniwala ng mga tao na bilang isang kongresista ay may kapangyarihan siyang kwestiyonin ang mga hakbang na ginawa ng nasabing departamento ngunit hindi niya ito ginawa. Sa halip ay sinuportahan pa ng kongresista ang naturang proyekto kahit alam niya na may mga bagay na dapat unahin para makatulong sa taong bayan. Ang balita mula sa K5 News FM 97.7 Dumaguete. Ako si K5 James de Trebayo Bandukilyo para sa kampiyon nga balita Serbisyo Publiko Kalingawan sa Negros. K5 News FM. Alin sa K5 Network News, sa iluhan naman nato ng ato nagapanguna nga Balitang Nasyonal. Balitang Nasyonal. Balitang Nasyonal. Sa Balitang Nasyonal, ginsabat ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pahayag ni former President Rodrigo Roa Duterte angot sa pagpatay sang 15 ka senador agod mahatagan sa bakante nga pwesto ang iya mga gina-endorso nga kandidato sa pagkasenador sa idalom sang Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan na kan PDP laban. Sino pa sa presidente sa ginhiwat nga alyansa para sa bagong Pilipinas rally sa Davao. Kasi nagdigad lang adlaw nabatian si ex-President Duterte nga mapatay sang 15 ka mga senador. Amod posible nga wala na sang pag-asa ang iya gina-endorso nga mga kandidato kagang solusyon na lamang sini sa problema amo ang pagpatay sa mga senadora. Nahibaluan nga base sa Pulse Asia Senatorial Survey, duha lang sa partido ni Duterte ang nakasulod sa Magic 12 na amusan day re-election ni Ronald De La Rosa kag Bongo. Samtang napulo naman sa mga kandidato sa pagkasenador ni Marcos ang nakasulod sa Magic 12. Yari ang kabahin sang payag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Alam niyo po, kuminsan nakikita natin yung ibang partido, hindi sila nagugulat sila, natatakot yata sila sa inyo eh. Dahil pagka nakita ang line-up ng alyansa, kung ano-ano na sinasabi, narinig lang natin ng isang araw. Walang daw pag-asa, siguro, kanina wala silang pag-asa, kaya papatay na lang sila ng 15 na senador. Ay, talaga, bagay. Mahirap naman yung ibang tao. Ang iniisip lang nila, ang kaisa-isang solusyon sa lahat ng problema ay pumatay pa ng Pilipino. Nakakapagtaka kung bakit ganun. Sa dugang nga balita national, target sang Armed Forces of the Philippines sa AFP nga mapadamo pa ang kagamitan pang gera sini, pinaagi sa pagbakal sang mabag-o nga kagamitan. Kalakip sa mga target nga makuha sang AFP amo ang Indian-made short-range missile system kag duwa ka submarine. Suno kay AFP Chief General Romeo Bronner Jr. nga sa idalom sang AFP Modernization Program Horizon 3, mayara sang nakapain nga pondo ang militar para sa submarine acquisition.
Inisyal nga target diri ang diesel electric type sa mga submarine kag suno sa iya nga dako ang pagkinahanglan sang pungsod nga makuha sang submarine bangod man sa archipelagic geography nga mayara ang pungsod. Suno kay Bronner, posible nga maga-order na ang Pilipinas sa masunod nga quarter kung sa diin ginalauman nga magabalor ini sang $200 million. Sa dugang balitang national, masobra 5,000 nga Australians ang nabiktima sa love scam center nga nag-operate sa pungsod Pilipinas. Ginpayag ni Kathleen Dellers ng Australian Federal Police nga yara sa 24 million Australian dollars ang nadula sa mga scammers kung sariin lunsay mga target sa niya mo mga lalaki nga Australian nationals nga nagapangidaron sa 35 tubtob 80 via online dating apps. Sanig naman sa pahayag sa Australian authorities, nagapakig-angot na ang mga ini sa mga Filipino counterparts kaangay na lamang sa Presidential Anti-Organized Crime Commission kon PAOK ang National Bureau of Investigation kon NBI agod mga magbulig nga ma-identify ang potential Australian victims. Matandaan nga nagmando si President Ferdinand Marcos Jr. sa nakaligad nga tuig nga iban ang lapnagon nga Chinese run online gaming operations sa Pilipinas nga ginapayag nagahimo sang krimen kaangay na lamang sang money scams, human trafficking, kidnapping, torture, kaga pagpatay o kon murder. Hilway nga nakapauli ang 29 ka mga OFWs gikan sa Israel sang Pebrero 13, 2025 nga voluntaryo nga nag-avail sang repatriation program sang gobyerno. Nakabato naman ang kada isa sa ila sang financial assistance gikan sa DMU o kon DMW kag OWA. Ginhataga naman ang nasambitan nga OFW sang free training vouchers gikan sa TESDA kag sa kabugusan yara sa 1,205 OFW kag 33 dependents ang nakapauli na sa Pilipinas humalin sang nagluntad ang Israel-Hamas conflict sang Oktubre 2023. Halin sa Balitang National, sa iluhan naman naton ang detalye sang ato nagapanguna nga Balitang International. Balitang International. Sa Balitang International, ginhilway na sang Hamas ang 3 pa kabihag nga Israeli sang Sabado, Pebrero 15. Pasado las 10 ang aga, ginhilway sa mga militante nga Hamas ang 3 kabihag nga Israelis gikan sa Khan Yunis sa Gaza kag turnover sa Red Cross kagadayon nga gindala ang mga ini sa Israeli Army sa iban nga lokasyon sa Gaza. Ang Israeli military naman ang nagdala sa mga nagginhilway sang nga Israelis papauli sa Israel. Ang paghilway sa mga hostages ang kabaylo sa pagpagwa naman sa masobra 360 ka mga preso nga nabilanggo sa mga presuhan sang Israel. Madumduman nga una na nga nagpaandam ang Hamas nga hindi pagbuyan ang mabihag nila nga Israelis kasunod sa ginapahayag nga paglapas ang Israel sa ceasefire deal. Nagpaandam man ang Israel nga kung hindi paghilawayon sang Hamas ang ilang mga bihag, padayunon siri ang pag-atake sa Gaza. Pirma ni Ukrainian President Vladimir Zelensky nga ginigo sang drone attack sang Russia ang guba nga nuclear power plant sang Chernobyl sang damlaglang. Suno kay Zelensky nga nag-igo ang Russian attack drone nga may high explosive warhead sa isa ka shelter nga nagaprotekta sa kalibutan gikan sa radiation gikan sa naguba nga Fort Power Unit. Ginpayag naman sang State Emergency Service sang Ukraine nga nagapabilin nga yara sa normal limits ang radiation gikan sa nuclear plant. Ini sa tunga sa anunsyo ni US President Donald Trump nga gilayon umpisahan ang negosasyon agud tapuson ang giyera sa Ukraine matapos ang produktibo nga pag-istoryahanay nila ni Russia President Vladimir Putin sang nakaligad nga Miyerkules. Sa piyak nga bahin, katuan naman nato ng sa iluhan ang Balitang Negosyo. Balitang Negosyo.
Sa aton balitang negosyo, lauman ang pagtaas naman sang presyo sang produktong petrolyo. Sa Martes nga adlaw suno sa Department of Energy o DOE. Base sa pagpanta sang DOE, ang gasolina ang nabata nga magsaka sang 45 tubtob 75 sentimos sa kada litro. Ang diesel ang ginalantaw nga magasaka sang 30 tubtob 60 sentimos kada litro. Samtang ang kerosene naman ginabanta nga magsaka sang 15 tubtob 30 sentimos sa kada litro. Suno kay DOE Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero nga ang ginalauman nga saka sa presyo sang petrolyo ang bunga sang nagataas nga tensyon kag sa ginapabaskog nga sanctions ang US sa pungsod Iran kag Russia. Samtang sa bahin naman sang aton pinakaulihing foreign exchange rate update mga ka K5. Ang US dollar ang may baylong nga 57 pesos and 83 centavos. Ang euro ang may baylong nga 60 pesos and 70 centavos. Ang British pound ang may baylong nga 72 pesos and 79 centavos. Ang Indian rupee ang may baylong nga 66 centavos. Ang Australian dollar ang may baylong nga 36 pesos and 73 centavos. Ang Canadian dollar ang may baylong nga 40 pesos and 77 centavos. Ang Singaporean dollar ang may baylong nga 43 pesos and 18 centavos. Ang Swiss franc naman ang may baylong nga 64 pesos and 31 centavos. Ang Malaysian ringgit ang may baylong nga 13 pesos and 3 centavos. Kag ang Japanese yen naman ang may baylong nga 37 centavos. Sa dugang pa nga foreign exchange rate update, ang Bahraini dinar ang may baylong 153 pesos and 82 centavos. Ang Brazilian real ang may baylong 10 pesos and 13 centavos. Ang Bruneian dollar ang may baylong 43 pesos and 18 centavos. Ang Chinese yuan renminbi ang may baylong 7 pesos and 96 centavos. Ang Emirati dirham ang may baylong 15 pesos and 74 centavos. Ang Hong Kong dollar ang may baylong 7 pesos and 42 centavos. Ang Indonesian rupiah ang may baylong 0.003 centavos. Ang Israeli shekel ang may baylong 16 pesos and 32 centavos. Ang Japanese yen ang may baylong 37 centavos. Ang Kuwaiti dinar ang may baylong 187 pesos and 66 centavos. Ang Malaysian ringgit ang may baylong 13 pesos and 3 centavos. Ang Omani Rial ang may baylong 150 pesos and 22 centavos. Ang Qatari Rial ang may baylong 15 pesos and 88 centavos. Ang Singaporean dollar ang may baylong 43 pesos and 18 centavos. Ang Saudi Arabian Rial ang may baylong 15 pesos and 42 centavos. Ang South Korean won ang may baylong 04 centavos. Ang Taiwan New Dollar ang may baylong 1 peso and 76 centavos. Ang Thai Baht ang may baylong 1.71 centavos. Kagamuyad to ang aton sila pinakaulihing foreign exchange rate update. Sa iluhan naman naton ang aton sila nagapanguna sa balitang entertainment, mga ka-K5. Balitang negosyo. Sa aton siring balitang entertainment. Balitang entertainment. Ginpainit sa mga veteranang beauty queens nga sanday Ilana Marie Aduana, Teresita Sen Winwin Marquez kag Maria Atiza Manalo ang 2025 edition sang Miss Universe Philippines kung saliin sila ang magapasakop agud makuha ang corona sa nasambit nga pageant. Ginpresentar sang MUPH organization sa ila press presentation ang 69 ka mga magapasakop nga kandidata sa subong nga tuig sa Makati Shangri-La Hotel. Nalakip diri ang tatlo ka nasambit nga beauty queens nga nangintiglawas na sang Pilipinas sa international stage kag nakahatag na sang dungog sa pungsod. Naibaluan nga si Marquez ang pinakauna nga Asian woman kag Asian contender nga nagdaog sa Latin-dominated international pageant nga Reina Hispano-Americana sang tuig 2017. Samtang si Aduana naman ang nagdaog bilang Miss Earth Air sang tuig 2023 kag si Manalo naman ang daog sang second runner-up sa Miss International sang tuig 2018. Halin sa balitang showbiz, sa iluhan naman naton ang aton nagapanguna nga balitang sports. Balitang sports.
Sa aton balitang sports, nalutsan sang Gilas, Pilipinas ang host country nga Qatar sa score nga 74-71 sa pag-umpisa sang friendly game sa Doha International Cup. Sini nga Sabado sang kaagahon, ginlagas sang Gilas ang 11 puntos nga abanse sang Qatar sa score nga 60-49 sa third quarter. Tugtod ng pasulod ni Junmar Fajardo ang iyang mga free throws. Kagini ang nagpanubo sa siyam ka mga puntos nga abanse sang host country pagsulod sang last quarter. Sa katapusan nga minutos ang last quarter, napagana sang Gilas ang depensa tubtob makuha ang kadalagan. Nagpanguna sa kadalagan sang Gilas si Dwight Ramos nga naglista sang 15 puntos. Samtang si Fajardo naman ang nakalista sang 12 puntos. Kag si Justin Brownlee ang mayara naman sang 10 ka puntos. Halin sa balitang sports. Sa iluhan naman naton ang aton nagapanguna. Ito na aton balitang extra special. Balitang extra special. Balitang extra special. Sa aton balitang extra special, di ba mapati bala ka mo? Ang isa ka lalaki nga nagakayag upod sa iya amay ang ginlamon sang balyena sa kadagatan. Kung kalalawran nga sakop sang Santiago sa pungsod Chile, apang sang ulihi ini siya ang ginluad baw sa kaswerte. Ngayon pahayag nga si Adrian Simancas ang nagakayag upod ang iya amay sa dagat nga sakop sang Santiago, Chile, sang isa ka hampak whale ang nagtuhaw kagolpyada siya nga gintulon. Ano sa 24 anyos nga si Simancas, dako nga kakulba kag kahadlok ang inabatyagan sang gintulon siya sang balyena. Maswerte naman si Simancas sang ginluad siya sang balyena kag ang iya kaya kung sariin. Wala man siya sang naangkon nga pilas. Dugang pa ni Simancas nga abi niya katapusan na niya sadto nga mga tinion apang dako ang iya pagpasalamat nga ginluad siya sang balyena nga buhi kag wala sang anuman nga pilas nga naangkon. Grabe ka K5 Weng. Ano abi ang experience sa sulod sang chance sang balyena ka K5 Weng? Pero kasi ara pa sa tutunlan during that time. Siguro, ano to, K5 Kim, kung ako to, explore ko guro na rin. Nakita na gito guro yung mga ngipon sang balyena, no? Una na-imagine ko na kung paano kung ginkano ako sang shark. Nga wala man ako blama utod-utod ang lawas ko kung buhi pa ko sa tiyan. Feel ko madala ko sang sang pukpok ko sa tiyan niya sa makagwa ko. Makita na ito naman sa movie, no? What if abin, no? Ginkaon niya katapos nagwa sa higgo. Upod ka to sa higgo. Kina-imagine mo lang. Pero at least swerte siya ka K5 Weng. Ama, kung maging kaon ka, naging tulon ka na ka K5 Weng sa balyena. Na-experience mo na ang taon na. Kung wala na na-videoan, actually may video na siya mga ka K5. Kung wala na siya na-videoan, sino yan magpati? Naging tulon ka na, ginluad ka pa sang balyena ka K5 Weng. Ano ka swerte, nga yara ka na sa life and death situation bala kay K5 Kim. Kag gintagaan kagyapon sa ginatawag nga life. Kung ara ka sa tunga sa life kagyapon. Oo. Feel ko wala na ka day off ang iyang tawag na guardian angel. Papagod-pagod na lang yung guardian angel ka K5 Weng. Nagatutok sa aton yung pagpangalagan si Ma'am Mary Jane Hestoso, Ma'am Wides, Brenda Areliado Abian, Sir Benny Hermano, good morning K5 KMC and K5WZS pa. Kapit ka na lang mag-WPS. West Philippine Sea ka K5 Weng. Sky Ma'am Beings PSJ, good morning. Merasol Kiachon Kadiga. Nagatutukin sa aton siring nga pagpangalagad Ma'am Ninita Barrientos, Sir Totong Labiogo, Danny Diomedes Biagpalo. Sa mga security guard dira sa Western Visayas Medical Center, good morning. Sa Mission Hospital, sa Iloilo Doctors Hospital, basta mga security guard gani suki gina sa mga K5 nga nagapamati diri mga ka K5. Kaya Anthony naman ay good morning. Tamyaw dira kay Kapid, Rolang Pakliba, sa barangay Navais, dira nagakape sa Tintin Turo-Turo sa Bangga Cabo Airport Mandurriao. Salamat gid from Sir Ricky Manaay. Sir Alex Sesab, good morning.
Sir Roel Sason. Ikaw ka K5 Weng, may mga talam-iawon ikaw dra. Yeah, syempre, hindi natin pagkalimutan ang mga residente o kung mga pumuloy sang barangay Nabitasan, kaga barangay Naslo. Kaya syempre, mga pumuloy man sa Banwasang Pototan. Damo na taga pamati o nga taga Pototan ka K5 Weng. So, amo na. So, ikaw ka K5 Weng, how's Valentine's Day? How's Valentine's Ano man, okay man. Do Valentine's Day man. Makon mo sang ligal, wala ka K5 Kim sang Valentine's Day, di ba? Nag-live kita. Tapos do na-feel tagid nga very special kita ka K5 Kim. Kaya nakabaton kita sa mga greetings halin sa aton mga K5. No? Not that normal. Wala nga mga naga-comment nga nagadamog sila ka K5 Kim. So, na pamatud-an gid nga damo man bisan single o kon heartbroken damo man sa gihapon ang celebrar sang Valentine's Day sang February 14. Ang bagani nila ang Valentine's Day is araw ng mga puso, hindi araw ng magjowa. Kung may puso ka, ti araw mo na yes. Bas araw ng puso, hindi mo na araw ng magjowa. Iwi mo kung may istorya niyo sa inyo yung Gani kay nasanayan bala naton kay K5 Kim nga every Valentine's Day daw ginahabalanda nga para gid na sa mag-couple, no, kundi nga ginapa-feel mo ang extra love, extra care, kaga extra pagpalangga mo sa amo na nga tawa kay K5 Kim. Bali Sir Hood Lumonta na wala na papakot mama. Aga pa. Temprano pa ha. Ay kagabi ka K5 nagpapakot man ako kasi wala ko pa taga mahatag ang ilang chicken. Si K5 nga mahatag sa price. Pakton na lang ang K5 nga. Pakton nyo kung ano ang pamahaw ko sa mo? Ano ang pamahaw ko sa mo? Ano makapakot? Ano makuha nila? Libre nga mga 50 pesos Gcash. Tapos wala pagaling ka pamahaw. Good morning kay Sir Glenn Diaz. Nakatutok yun sa aton siring ang pagpangalaga. Oras, alas 6:49 na sang aga. Magasunod na ang ireklamo mo sa K5. Temporary ngo talos kay K5 Aaron Refollo, si aton siring station manager. K5 Enrico Sorrita. Galawag lang sa sa boxing ba? Enrico Sorrita Junior. And of course, mga K5, ang naman yung mga balita ang ginadulong sa inyo sa kaalawan sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Ang aton siring power trio among D3 Bio, DDX 500 kag MyTC. Kung gusto naman maghigop, magpainit-init sa inyo siring alawas, kamo sa DTX Coffee Mix. Kumane siya sa chia seeds kag di sugarcane extract. Kung gusto ninyo nga mahapusan kamo sa pagpamuhin kag sa pagpangihi o kay gabulig ni siya sa pag-flash out sa mga toxin sa inyo lawas. Kung gusto nyo naman sa matamis kay wala sang nagatamis sa inyo kabuhi, inom ka mo sang pre-bio coffee, mga K5, mabakal man niya sa mga malapit nga butika sa inyong lugar. Kay Sir Reiki Armansa nakatutok sa aton nga pagpangalaga. And of course, ang naman nga mga impormasyon ang ginadulong sa inyo ni K5 Ray SPH Umanay, ang aton siring area manager sa K5 News FM Panay, kag K5 News FM Mindanao. Kaya palang kagid ang Banwasang Pototan, kag sang aton siring maaluwan, ang Chief Executive Officer kag CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Nakaupod natin rin sa Master Control si K5 Lawrence Espeja Suliman. Kami naman ang inyo nang inalagad sa programa nga Sunday Morning Newscast. Ako si K5 Kim Montaño Caluyo. Kag sa ngalan naman ni K5 Aaron Lloyd Refuyo, ako naman si K5 Wayne Zerudo Sinieras. Kag para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon.